Kapin 8 milyones pesos ang premyo ang igapanghatag sa mga mapalaron nga daily, weekly kag grand prize winners sa Kapuso Bigay Premyo Panalo Season 4. Kagyaring mapalaron ng mga tagdaog sang tag 100,000 pesos sa Week 2. Congratulations kanay Beverly Gamar, Alicia Gorgod kag Jasmine Nicole Martin. Panginbulahan naman sa Week 3 winners sang tag 100,000 pesos nga sanay Lauro Galapin, Alfredo Bulahan kag Princess Dayanara Flores. Sa mga wala ginpalad, may tsansa pa kamo sa gihapon nga magdaog sa masunod nga mga semana sang cash prizes kag house and lot sa Grand Draw. Gani pa dahil lang maghulog sang entries tubtob sa September 23, 2022. Maghalong sa fake news, fake Facebook accounts kag scam texts mga kapuso. Ang mga tagdaog sa KBPP4 ang pahibaloon pinagi sa official call o text message halin sa GMA. Magbisita man kag mag-follow sa GMA promo sa Facebook kag TikTok pages para sa opisyal nga announcement kag sa duga nga detalye.